Bibo maayong hapon sa imo kag sa maukod mo nga tagpalamati sang Heart Stories. Tawagan na lang ako kay Manang Gloria mo. Kaysa matuod lang, magulang na ako katama kaysa sa imo. 52 anyos na ako kag may duha ka mga kabataan. Si JR ang magulang, 23 na siya, kag si Emmy naman, 21 na subong. May ka-live-in na iya si JR kag isa ka anak. Samtang si Emmy, dalaga pa. Kag diri pa sila gihapon sa akon puder sa lapas. Bibo, napilitan man ako magsulat kay daw na namian gid ako sa imo programa. Kag daw kanami man sini ipakigbahin ang akon sitwasyon subong. Ahay Bibo, si Manang mo Gloria. Abaw, naghingagaw pa gugma-gugma toto Bibo. Kag ini ang lubos nga ginapamatukan sang duha ko ka mga kabataan. Kag amo ina ang akon nga problema sa subong. Ano abi ang malain kung magsulod liwat sa relasyon ang kapareho ko hao? Ha, toto Bibo? Kung pareho man kami libre sang lalaki kag nagahigugmaanay man kami nga duha. Si Arnold ang ginatumod ko. Ang akon nga karelasyon. Kay angay nakon, isa man kabalo si Arnold. Mga anom naman katuig nga napatay ang iyang nga asawa kag may anak siya nga isa. Mas bata-bata siya sa akon, kay 47 pa lang si Arnold. Kag isa man ang iya sini nga anak sa napatay niya nga asawa. Pero hamtong naman na ang iya nga bata. Bibo, driver sang jeep si Arnold. Kag isa lang man kami kabaryo diri sa La Paz. Basta Bibo, daw nagintindihanay man lang kami nga duha ni Arnold. Mahambal mo nga nagpalapamasyar man siya. Tikon sa amo niya nga mga amo ni nga mga pangidaron. Wala na inaiya ang mga pa-sweet-sweet pa. Nga kung may ano-ano pa nga mga gimmick dira. Si Arnold, basta na lang nagprangka sa akon nga kung bukas pa bala ako sa ideya nga magpamana liwat. Kay kabata pa man kuno sa akon. Kag kung gusto ko kuno, willing siya nga magpamasyar kag magpangasawa sa akon. Abaw una daw nagulpihan ako, toto Bibo. Sino bala maminsar nga amo na ini ang akon edad? May lalaki pa nga mahambal sina sa akon? Pero mapati ka, Bibo. Maski gali tigulang ka na. Kung padayon ka nga ginapakitaan sang lalaki sang maayon niya nga tinutuyo, kag kagustuhan nga mangin ka mo. Nagahumok man ang imo nga kasing-kasing gali, Bibo. Kag magtuon ka nga maghigugma liwat. Kag amo ina ang natabo sa akon. Naghigugma liwat ako kay Arnold. You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner sa kasugpon sang kasaysayan ni Gloria. Bibo, sa matuod lang, daw nagbalik ang ako nagliligad nga pamatyag.
nga sadtong lamharon pa ako kag nagpalangga sang akon bana. Pero siyempre, lain man natuya kag iba man ini ang amo ni Arnold. Pero ang mahambal ko, daw kanami lang sa pamatyagan. Na in love si Manang mo Gloria Toto Bibo sang todo-todo na naman. Pero sa piyak sini, ang pagkontra sang akon mga anak Bibo. Nga kuno, kahuluya ako sa mga ginaubra ko. Waay na kuno ako ya gapataha sa iban nga mga tao. Iti siyempre, hindi man malikawan ang mga huring-huring sa mga tao sa palibot. Kay tuod man, di ba? Tigulang na kamiya nga mag-amo-amo sini ni Arnold. Pero waay ko ya labot Kay wala man kami sang maginaobra nga malain. Kag pareho man kami libre. Ginatinguhaan ko man nga ipahangop sa akon mga kabataan Bibo. Pero hindi gid sila magpasugot. Kag hindi gid ko nila maintindihan. Nga kuno, ang mga hambalanon sa mga tao dapat ikonsiderar ko. Nga kuno, kahuluya. Kay kundiin nagmalam pa ako ya para nga mag-amo-amo sina. Pero sa tuod lang, wala ko sila yagin pamatian Bibo. Ginsunod ko ang akon nga nabatyag Kanami man bala maghandom nga may makaupod ka hasta nga magtigulang ka. Isa pa, wala man kami sang malain nga ginaobra ni Arnold. Wala aya kami sang ginaagrabyado sa amon nga relasyon. Suporta lang gid kag paghangop tani ang ginapangayo ko sa ila. Hindi pa nila mahatag. Nga adalukan nila ako sang kalipayan kay nalipay ako ya sa relasyon namon ni Arnold. Hasta nga waay na kami halos nagaintindihanay sang akon mga kabataan. Tao ina bala nga sikwayon pa nila ako tungod sa ginsudlan ko. Mga masakit nga tinaga ang ginabuyan nila sa akon. Taga magbais kami kung ipamilit nila nga bulagan ko si Arnold. Ginapapili nila ako, sila kuno nga mga kabataan ko, ukon si Arnold. Bibo, paano nga kinahanglan ko magpili? Kay pareho sila nga importante sa akon. Nga hindi sila kaintindi sa akon. Kay wala man ako yadako nga pabor nga ginapangayo sa ila. Kundi ang hangpon lang ang amon nga relasyon ni Arnold. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kag sa kasugpon sang Heart Story ni Gloria. Bibo nag-abot na gid sa punto nga daw ginabastos na nila ako bilang iloy. Maski sa tubang pa sang iban nga mga tawo. Kag maski sa tubang ni Arnold. Maayo lang kay kasangkad man sang pasensya ni Arnold, Bibo. Ano ang ireklamo nila sa tao? Wala man gani tanto nga bisyo. Kag kapabli man nga magsagod sa akon, kay may pangita bilang driver. Ako ya gani ang salaguron niya in kaso, kay waay ako ya obra. Pero
nga amo na sila yamamensar man. Pero bibo, ginpilit ko kaginpanindugan ang amon nga relasyon ni Arnold. Hasta nga, nagdesider ako nga maupod na kami sa balay. Ginlisensya ko man sa akon mga anak. Kag ginapaabot ko naman nga hindi sila ya magpasugot. Pero apisar sang pagpamatok nila, wala sila sang nahimo kay akon ini panimalay. Ako ang nagpundar sini kag ang bana ko. Kag ako ang may katapusan nga desisyon sa kung ano ang gusto ko matabo. Kag bibo, wala na sila sang mahimo pa. Pero hindi maayo ang amon nga pagtamdanay sa sulod sang balay. Daw kaangay nga may latid ang amon balay. Kay sila na mismo sang mga anak ko ang nagdistansya sa amon. Halos-halos na kami gani magsapakanay. Kay daw wala lang ako o kami ni Arnold naga-exister sa ila panulukan. Ginatinguhaan ko gid nga ipilit sa mga anak ko nga intindihon ako. Kami ni Arnold, ang amon nga relasyon. Apang daw kaangay nga sarado ang ila pensar. Kag katig-agid sang ila balatyagon. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kag sa katapusan niya bahin sang heart story ni Gloria. Bibo nagpadayon ng amon nga pag-upod ni Arnold kag subong man ang pagkontra sang akon mga kabataan. Daw kaangay nga may mga balatian kami ni Arnold kung makakabig sila sa amon. Isa lang kami kabalay. Pero bibo, daw iban nga tao na ang kabig nila sa akon sang duha ko ka mga bata. Maayo man gani, kay ang hilaw ko nga umagad, ang ka-live-in bala ni JR. Naintindihan niya kami. Kag siya man gani, ginatinguhaan niya nga makumbinsi si JR nga hangpon na lang ako. Kaysa matuod lang, wala man kami malain nga ginahimo. Hindi bala bibo, hindi man ini illegal ang ginsudlan namon. Pareho naman kami gani nga mga tigulang na ni Arnold. Ano pa abi ang pamatukan nila? Isa pa, wala man sing madula sa akon. Mas maayo na gid gani kay kun magdesisyon sila nga magbukod sa pila ka adlaw. May kaupod ako kag may maatipan man sa akon hasta nga magtigulang kami. Nga hindi gid nila mahatag ang ginapangayo ko nga kalipayan. Bibo, one time sad to. Naglabutanay gid kami sang anak ko nga babae, si Emmy. Nagsabtanay kami. Kag bibo, naako ko nga nakasala ako sa pagpadapat ko sang kamot ko sa iya. Kay hindi ko mabatas ang pangbastos niya sa akon. Makasabat-sabat, abi mo kun daw hindi niya lang ako iloy. Gani waay ako kapugong bibo ah. Tinampa ko siya, kay nagasobra na gid siya. Wala man ako sing kakulangan sa ila bilang iloy nila bibo. Karon, kay nagapangayo lang ako sang ila suporta kag paghangop. Hindi nila mabaton ang kagustuhan ko hao. Kag nga ang daw kalimtan na nila ang nangin papel ko bilang iloy nila.
ang tanan ng mga sakripisyo ko sa pagpadako sa ila kag pagsuporta sa ila. Nga akon tratuhon nila ako subong tungod lang sa relasyon nga ginsulod ko. Do iba na ako yang nga tawo. Do hindi na nila ako mapasalamatan kag wala na nila ginakilala ang mga hinimuan ko sa ila. Hindi buot hambalon nga hindi ko na sila palangga, bibo. Kag wala ko na sila ginahatagan sang bili sang nagdesisyon ako nga mag-upod kami ni Arnold. Kuntani, pinalayas ko na sila Pero importante sila sa akon. Kaangay man kay Arnold, gani kagustuhan ko nga mag-upod kami tanan. Maayo man kay kabuot katama kay Arnold, bibo. Kag nahangpan niya ang akon mga bata, kag ang ila ginapakita sa amon maski hindi maayo. Siya pagani ang naga-remind sa akon nga pasangkadon ko pa kuno ang akon pasensya kag serbisyuhan lang gihapon sila. Himuan sang maayo kay mga bata ko sila kag maabot gid kuno ang adlaw nga mabaton nila ang amon na relasyon. Sa tuod lang, bibo, ay ambot daw makahambal ka nga sobrahan ang ginahimo sa mga kabataan ko. Pero si Arnold, daw pareho lang ginapalapos niya ang tanan sa piyak nga dulunggan niya. Idugang mo pa ang mga chismis sa mga tao sa palibot. Maayo man kay sa iya anak, wala kami sang problema. Gani mas nahuya ako sa iya sa ginapakita sang akon mga kabataan. Bibo, sa lahaw, ang magsulod-sulod pa ako sa relasyon? Makagubagid bala ini sa akon pagkatawo? Nga daw sa ginapakita sang akon mga anak, daw kalain na gid sa akon, nga klase tawo. Daw nalipat na sila sang kaayo ko bilang iloy nila. Ano, bibo? Dapat bala ibulagan ko na si Arnold? O ano gid bala ang nagakadapat ko sini nga himuon? Salamat gid sa imo oras kag kabay, mangin apilaman ini sa mga kaangay namon nga sitwasyon. Katani, hangpon nyo ang sitwasyon kung hindi man lang makapalain sa inyo mga ginikanan. Ihatag sa ila ang kalipayan, hindi pagdaluki sang tinion nga malipay sa mga nabili nila nga mga tinuig diri sa kalibutan. Kabay nga, makapamati man sini ang akon mga anak, kag masanagan sila, bibo. Ang tagpadala, manang mo Gloria sang lapas. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, pabalik diri sa aton Heart Story. Kagangaton nga thoughts on the matter, no? Sa problema ni Manang Gloria. Wow! Manay Gloria, tama ka bugat sa heart sang istorya mo. Ako, isa man ka anak kag bilang isa ka anak, ang kagustuhan ko gidya permi nga matagaan sang kalipayan ng akon iloy. Labaw pa sa kalipayan nga ginahangad ko para sa akon kaugalingon. Amo ko na iya ka palangga ang akon nga nanay. But then, your situation is hindi man ini amo lang ina kasimple. Kinahanglan sang tuman kasangkad nga pamensar para mahangpan sang imo mga kabataan. Hindi man ako makahusga para sa ila. Siguro, mahambal ta nga nagulpihan man sila kag wala ini nila ginapaabot nga sitwasyon. Kag sa subong, panahon pa ang kinahanglan ninyo. Panahon pa para kusa nila nga mabaton ang imo kagustuhan. Nagapati ako ya, Manang Gloria, nga nagapangibabaw sa tanan ang pagpalangga sang iloy sa anak. Subong man ang pagpalangga sang anak sa iloy. Kabay nga magaabot ang panahon nga mahangpan kanila.
Personally, ako hindi man disgusto sa mga kaangay nimo nga relasyon. Wala edad o limitasyon sa paghigugmaanay for as long as sa insakto lang. Apang nakadepende ini kung paano akseptaron sa mga tao nga malapit sa inyo. Especially ang imo sini nga mga kabataan sa imo nga sitwasyon. Basta, isa lang man ang ipangabay ko sa imo, Manang Gloria. Kabay nga, hindi mo man pagsukuan o surenderan ang imo kabataan tungod lang sa gugma mo. Mas mangin maayo sa gihapon nga mangin madinalagon ka sa duha nga ini, sa imo gugma kag sa imo mga bata. Sa subong tinguhai nga mapabatyag sa kabataan mo nga importante man sila, nga apisar ginsulod mo ang relasyon nga ini, hindi ang hambalanon sa mga tao sa palibot ang nagamatter, kundi ang inyo nga respeto kag pagpalanggaanay. Kag sa pagpalangga nila sa imo bilang iloy, dira magahalin ang respeto kag pag-intindi sa inyong relasyon ni Arnold. Kabay pa maabot ang tion nga ina. Tion nga mangin malipayon na kamutanan. Magahilom sang kusa ang mga pila sa inyong mga balatyagon kag makapanugod sang nagakadapat nga pagtamdanay sang isa ka pamilya sa isa ka panimalay. Manugpasko na. Kagkabay nga magahari ang pagpatawad kag pagpalanggaanay sa inyong mga tagipusoon. Padayon lang sa pagkuha sang ilang suporta kag paghangop, Nanay Gloria. Tinguhai nga maistorya pa sila kag mapaintindi sa ila nga wala man sang malain sa imo tinutuyo. Kay kung ako maghangop, wala man sang malain sa imo nga tinutuyo. Apang para sa imo mga kabataan, ang akon nga pananaw, posible nga hindi man mangin pabor sa ila. Pero sa dalayon nga istorya kag pagpakita sang importansya sa ila, sigurado ako nga maabot ang tinion nga mabato nila initanan. Hindi mo man kinahanglan mamili kung sa pagtanaw mo, pareho ini nga makahatag sa imo sang kaayuhan. Kagkabay pa nga, pamatian na ang imo mga ginaampo sa Ginoo nga makuha ang suporta sang imo mga kabataan and at the same time, mangin madinalagoon ang imo sini nga relasyon kay Arnold. Sa liwat, salamat man ang Gloria sa pagsalig sa Heart Story. Sa ulihi, nagapati ako, what's best for you? Ihatag ginaiya sang aton makaako. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.